Proverbs chapter 16 verse 4, King James Version. The Lord hath made all things for himself, yea, even the wicked for the day of evil. While it may be difficult to comprehend why there is evil in the world, this verse reassures believers that nothing is outside of God's control and everything is ultimately directed towards his glory. God is the creator of all things, and everything has a purpose according to his divine plan. Evil arises when something is used contrary to the purposes for which it was created. Even in such cases, we can find comfort knowing that God has a purpose for every individual. Without God, experiences would be ultimately meaningless. God's eternal punishment for sin awaits those who reject him. John chapter 3 verse 36 declares that belief in the Son leads to eternal life, while disobedience results in God's wrath. King James Version nga nagsiling, the Lord hath made all things for himself. Tanaw ka sa kung magguwa ka karon, lantaw ka sa gitawag niya matahom nga mga kakahuyan, lantaw ka sa nagabutlak nga adlaw, kadto ka sa gitawag hunasan, lantaw ka sa matahom nga mga kadagatan kag mga bitsis, tan-aw ka sa kabukiran, the luxuriant vegetation, kag dayon tan-awa ang imo kaugalingon. Ikaw kag ang tanan nga tinuga nga imo makita, indi ne para sa gobyerno, indi na para kay bisan sinuman, para na sa Dios nga nagtuga. The Lord hath made all things for himself. Para ka sa Dios. Palapagan na to na Ginoo. Kita tanan para ta sa Diyos. Entonces, at the time nga din imo makita ya, hindi ka kahangop sini kag maabtan ka sa kamatayon. You are majoring the minors. Pero bisan mag-abot ang kamatayon sa imo, kung ikaw kumbinsido kag nagakabuhi sa sini nga principle nga para ka sa Dios, ang kamatayon indi kahadlukan. Tungod kay ang imo gintapikan nga amo ang Ginoo nagsiling, ang bisan sino nga nagatuo sa akon, bisan siya mapatay, mabuhi siya, kag ang nabuhi tungod sa akon indi na siya mapatay. Palagpakan nato na Ginoo. Amo nang pinakataho kung maintindihan mo ini nga kamaturan, para ka sa Dios. Singgan na ang imo ko galingon, para ko sa Dios, gibuhat ko para sa Dios. Way ka gibuhat para sa paghimo sala. Amo nang diversionary tactic sa kaaway. Way kagihimo para lang sa imo obra. Way kagihimo para sa imo profesyon lang. Way kagihimo para sa imo asawa lang, para sa imo panimalay lang. Ikaw nga young people, way kagihimo para sa iban nga mga tao,
gihimo ka para sa Diyos. Hallelujah. Amo to nga sa nagwali ko sa Binyabon gapon, na obligar ko ubas akong sapatos. Nagsiling ko kung ini nga sapatos nga ari sa akong tiil, akong isuksok sa akong kamot. Nagsirbisyo bala ang sapatos nga akong ginbakal? Wala. Tungod kay nagbakal ko sapatos para ni sa tiil, hindi ni para sa kamot. Nagpaintindi kung ikaw gitawag, hindi kahangup sini. Nagkamatuuran. Ikaw ang pinakamakaluluoy nga tao sa sini nga kalibutan. Makaluluoy ka sa tanan ng mga kaluluoy. Tungod kay, waay nagservisyo. Waay ka nagkaservisyo sa purpose diin na tao ka sa sini nga kalibutan. Rapakan na ito. Pero kung ikaw, ano ka man, kapigaw pananawan sa iban nga mga tao, ano ka man kapigado at ubangan sa iban nga mga tao, ano ka man nga nalimta na lang sa society, kay way ka ginatalupangon kung makahangop ka sinipara ka sa Diyos. Ikaw ang pinaka-satisfied, pinaka-pulpil nga tao, pinaka-malipayon nga tao nga nag-istar sa sini nga kalimutan. Nga, sa gibasa mula sa mga translation, kung ato lang maintindihan, siyado katahum ang mga translation nga ato ginbasa. Amo na nga gitawag ya, pag magtapik ka sa Diyos, ang importante nga punto diri, pag magtapik ka sa Diyos, gitawag nag union of essence. Ano ning word nga union of essence in which the personality, basahon ta, union of essence in which the personality of the one merges into that of the other. The divine nature of Christ enter into the life of the believers. Amo na nga kung ikaw iya magdawat kay Christ Jesus, kagdain maghinulsol ka sa imo makasalanan, kag magtuo ka sa iya, imo makita iya ang iya personalidad pagi sa gahom sa Espiritu Santo, mag-intra, mag-impon sa imo, kagdayon imo makita amo na ang divine nature nga di magasulod sa imo pagkatao. Sa way ka pa sa Ginoo ang imo handom kalainan lagi. Sa way ka pa sa Ginoo ang imo gihandom ang imo lagi kaugalingon nga interests. Ang imo gipukusan ang tatlo lagi ka words, I, me, kag mine. Amo lang gid ang imo gipukusan. Pero sa dira nga din ginbuksan mo ang imo kabuhi, dira kay Christ Jesus, gipasulod mo siya sa imo hunahuna kag tagipusoon, giintrahan kaniya kag dayon indi na ang imo handom para lang sa imo ko galingon, kundi may isa kag itog desire nga gintanom, the seed of life nga diin imo makita iya. Hindi na tanan para sa imo ko galingon lang nga handom, may handom ka na para sa kahimayaan sa Dios. Palpakan na to na Ginoo. Pero you must be careful to ka ikaw ang magpili ano nga dalan ang imo sundon, ano ang word nga essence, that which makes it thing what it is. Mineral water de. Ano ang pinaka-importante sa mineral water? Puro ni sila importante, ining duha ka, ining tatlo ka butang. Ang taklong, ang gitawag ya sululan nga plastic. Pero ang
imo gikinahanglan sa mineral water amugid ang tubig amo ang unod palpakan nato na Ginoo. Hindi ka mag-enjoy kung hatanggan ka sa plastic lang kag sa taklong. Everybody say amen. I would like to have an emphasis. Kag ining unod amuning essence, amuning principle, amuning the basic nga parte. Nga kung lang taon ni mo, sa gitawag yan lang taon ni mo, sa gitawag yan nga sa lubi, imo makita iya, amuning gitawag niya nga subok, amuning unod, kag amuning gitawag iya, kung imo gitawag iya ang lubi, imo buntan, hindi pa na ang tuod nga unod. Kakun ang lubi nga imo gibuntan, ginbuka mo. Kagdayon, ang gitawag iya, ginkagud mo, kaginpuga mo, inang gata, amo na nang matuod nga unod. Palpakan na ito na Ginoo. Sa Christianity, tandaan ta, nga din imo makita, agud nga maguwa ang matuod nga essence, imo makita iya, kinahanglan nga mahibalo ka, nga kung kaisa ang mga pagsulay daw bunot na, ang gitaw paya daw bunot na, pero kung imo madiskubrihan nga ina, it is not a destiny, it is only a passing through. Kung imo gid padalban pag-ayo, kagpugaon mo halin sa kinagod, amo nang unod, amo nang mapuslan mo, amo nang pinakatamis nga bakin, nga kung isakot mo na sa utan, imo makita amo nang magpasabor sa utan. Everybody say amen. Sa dira nga diin padalman mo ang imo pagpalapit sa Dios, anuman ka, anuman kagitog kalasay ang imo kabuhi, anuman kapait ang imo na agyan sa kabuhi, pero kun ining essence, ining unod nga amo ang gitawag personality ni Kristo Jesus paagi sa gahum sa balaang espiritu, anuman ang kapait ang imo na agyan, anuman ang kalasay ang imo na eksperyensyan, mangin matamis da kag manami na tukoy ang nakapasabor sa kabuhi sa tao, hindi ang kwarta, hindi ang edukasyon, hindi ang gitaw kadungganan, ang makapasabor sa kabuhi sa tao nga way na sing sabor amo si Kristo Jesus. Everybody listen. Ano itong mga testimony kayo? Sa dukatahong nagkadto sa konklusyon nga kunwaay ang Ginoo, patay na siya. Palapagan natin lagi. Entonces, ang pinaka-importante nga nag-operate ang essence, ang udud, nga mo ang personality sa anak sa Dios nga buhi. Palapagan nato na Ginoo. Dayon, ano pa? According to the teaching of Socinian and Arminian, akong giusisa ni sa systematic theology, kag even reform nag-repute sa ila teaching, pero ako nagapati na din imo makita, may kamatuuran ang ilagin tulo. According to the teaching of the Socinian and the Arminian, the mystical union, number one, they interpreted it as moral union. When you form an attachment to the personality of the Son of God, imo makita iya, the moral aspect of Christianity mag-operate. Ano nang itong moral union? According to the Socinian and the Arminian theologians,
having to do with character. Kun ikaw magtapi kay Kristo Jesus, hindi ka matingala, interbinihan niya ang imo karakter. Palapakan na ito naging. Kung ako magtapi kay Kristo Jesus, interminihan niya ang akong karakter. Tukin na kahibalo siya nga may liwaton sa akong karakter because I am sinner by nature, by nurture, and by heredity. May mga iniisakto sa akong karakter. Kagdayon, anong karakter, conduct or behavior? May iniisakto sa akong behavior. Kagdayon, gusto siya nga din ining itog moral union, ining attachment nga din. Personal nga attachment mo kay Kristo Jesus kag ikaw. Iko, liwato niya ang imo karakter. Manifested from dishonesty to honesty. Palapakan na ito ang gina. Tugay ang aton moral nature, ang aton gitawag niya old nature, sinful nature, gusto kita sa dishonesty. Amo gani na nga, magbakal ka sa gitawag niya ng mga tiyanggihan, ima makita niya, kulang ang kiluhan. Kung hindi mangin Kristohanon ang tag-iya, imo makita, malipay na siya. Nakaganan siya na siya sa daya, sa kiluhan. Damo nga mga skin nga pagdaya. Damo nga mga ideya nga makadaya. Kagdayon, it is supported by excuses and alibi. Human nature always regulated sa gitong dishonesty. Pero kung mag-interminir na gani ang Diyos, dalun ka niya sa honesty. Palapakan na ito naging. Amuna nga ang mga philosopher nagsiling, honesty is the best policy. Pero para sa aton na Kristohanon, honesty is not the best policy. It's the only godly policy. Palapakan na ito naging. Kagda yun, just and virtuous life. Amo din pinakatahong kon mag-interminir na ang Ginoo sa ato. Amo na nga bulahan ang tao nga paintrahon niya ang Ginoo sa iya kabuhi. Palpakan na ito na Ginoo sila. Kaya kung paintrahon na ganti mo ang Ginoo niya, kuhaon ka ganyan sa kasalanan. Palpakan na ito na Ginoo. Kuhaon ka niya sa pagkasugarul. Kuhaon ka niya sa pagkatsiksboy. Kuhaon ka niya sa gitog pagkadayaan. Kuhaon ka niya sa mga butang nga din, hindi siya makapalipay, malipay sa imo. Pero amat-amat tukig agad ang Ginoo sa imo desisyon. Palpakan na ito na Ginoo sa imo. Gaagad ang Ginoo sa imo desisyon. Isa sa mga gitog amigo na kon nga halin, nagkato sa Manila, kag nagpayunir. Pagbalik na nagsugid siya. Nga dito sa nagpayunir siya sa Manila, nakakonvert siya si isa kagitawag niya military colonel na dito na assign anay sa Hulo kag sa Mindanao kag nakapangasawa Muslim nga babae. Abi mo lang sa iya gigitawag niya gidisciple, imo makita niya, nakita niya ang amat-amat nga pagliwat. Kag sa panahon sa krusid, iyag ipatistimony ang kernel. Nagsiling siya, pasalamat giko na diin na-attach ko kay Kristo Jesus. Pasalamat giko nga nakatapi ko sa Ginoo nga maayo kag mapinatawaron. Kag pasalamat ko nga sa pagkakaroon, ako na masugid ang amat-amat nga pagkambyo sa akon kag sa akon panimalay. Siling pa niya, saway pa kami sa Ginoo. Siling sa ining akong asawa nga Muslim, mag-away kami. Baw, gadalagan ko, galukso ko kung kaisa sa bintana. Tukay, iyak ko ang akong armalay, itiro niya sa akong kag-indi ilaw-glahaw. Iyak, kaagigigip-arakan ko.
pero karon nami na gid ang Ginoo. May pagliwat na gid amat-amat kay kun mag-away kami, hindi na armalayt ang itiun sa akon, ang akon lang 45. Nagpaintindi may nabuhin. Everybody say amen. Everybody say amen. May nabuhin. Amo na nga imo makita iya, kung may nabuhin, pasalamati ang Ginoo. Pero kung may nadungag, hinulsol ka, tungod kay, hindi pa isakto ang imo pagtapi. Pagpaka na ito na Ginoosin. Kagdayon, kung imo tanaw, number one, gitawag ning moral union, kagdayon, union of love. Mabatyagan mo nga nag-intra siya sa imo kabuhi tungkay gihigugma kaniya. Palpakan na ito na Ginoo. Kung ikaw gitawag yung naginikanan, nga gatudlo ka sa imo kabataan sa isakto. Nga nagatudlo ka sa isakto ng pagbinatasan. Anong rason? Nagatudlo ka kay gihigugma mo ang imo kabataan. Palpakan na ito na Ginoo. Gimahal mo sila. Kagdayon, kumbinsido ka nga din imo makita ang pagtudlo sa ila sa paghigugma sa Dios kag paghigugma sa isig katawo amo nang pinakabisig nga pundasyon sa iyang palaabuton nga magmadinalag-on siya. Palpakan na ito na Ginoo. Ito si kaangay sini. Union of love. Gihigugma kaniya. Kagibato nimo ang iya paghigugma, kagdagahandom siya nga higugmaon po nimo siya. Palapakan nato na Ginoosa. Everybody say man. Hindi ba lang nga? Pirmita ga versikulo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ito sis, gidawat na siya tungo kigigugma ta niya. Pero ano atong mabalos? Balusan bala naton siya sing kaakik? Balusan bala naton siya sing pagdumot? Balusan bala naton siya sing hindi maayo nga mga butang? Hindi. Imo makita tungod kay sadira, natapi ka sa iya, natapi ka, agud nga maghigugma ka, balos sa iya. Palagpagkan naton na Ginoo. Anong imo, anong kalipay sa imo asawa? Kung imo makita, padayon nga sakripisyo sa gapakita sa paghigugma sa imo. Panahon sa balatian, iya ka ginasagod. Panahon sa balatian, iya ka ginaatipan. Ano ang kinahanglan nga mabalos mo? Kung imo sa suhulan, mid na na nimo imo asawa. Hindi na na nimo asawa. Pero kung mapabatyag mo sa imo asawa nga ginaapresar mo ang iya pagserbisyo sa imo, ginaapresar mo ang iya pagtatap sa imo, amo nang matuod nga balos tungo kay ginbalusan mo ang iya paghigugma, sing paghigugma man. Palagpakan na ito na Ginoo. Supong sina ang Diyos. Ang gikinahanglan sa Diyos sa aton, hindi ang aton ipadayaw ang aton abilidad, hindi ipadayaw naton ang aton mga achievement kag diploma. Ang gikinahanglan niya sa aton sa mabatyagan naton ang iya paghigugma, ang iya handom sa aton nga diin balusan tang iya paghigugma sa mahigugmaon nga pag-alagad, mahigugmaon nga pagsimba, mahigugmaon nga pagdayaw, kag mahigugmaon nga pagpasalamat. Palagpagan na ito na Ginoo. Kagdayon, ang ikatatlo, union of sympathy. Ano ning union of sympathy? Having the same feeling. Amuna nga gipadala ang balaan ng Espiritu, agud mag-merge sa imo, agud mangin isa ka mo kabalatyagon sa paghigugma sa Amay kag paghigugma kay Jesus. Tungo kay ito na ba? Having the same feeling, agreement. Ito sis nga imo makita ang union of sympathy, imo makita, ya mo na ko ka isa, magahibi ka, tungo kay, nag-agree ka. You have the same feeling nga diin, sa mga tao nga diin, ara sa Biblia, nga nakapatyag
kag nag-agree sa plano kag katuyuan sa Dios, kag ini nga plano kag katuyuan na intindihan mo nga para kagid sa Dios palpakan nato na Ginoo. Abi mo na siya katahom niyo tudugon ta pagbasa kay abi mo lang hindi ta gusto nga mapatay nga hindi ta kalambot sini. Sinsiro kong masiling sa inyo mag-auturan na din, makaluluoy ang tao nga hindi isa ka, hindi isa ka experience sa mystical union. Mystical unity. Tungod kay ang kaluwasan, dawaton mo ni nga buhi pa, palapakan na to na ginuusin. Hindi dawaton, di mo nga patay ka na. Pero ang daya sa yawa, ang daya sa yawa mo ni, sige pagkabuhi ka lang sa imo ko, ganun patuyang ka lang, paggusto ka lang, kay pagkapatay na ni mo, dalon ka sa simbahan, kay may nagpasaling man na pangamuyuan ka, kag maliton ka halin sa kalaglagan, pagkanto sa kaluwasan. Utod kag abyan kung matuod na. Kung gibasa ang duay version, ang Jerusalem Bible, ako nakita, waay gid nagtudlo ang Ginoo sinan paabuton mong kamatayon kag luwason ka wala anong hambal sinsiro si Ginoo nagsiling lakat ka sa may kasanag pa lakat ka sa may panahon pang maalagad mo ang Dios lakat ka sa panahon nga maintindihan ko na ang purpose sa Dios sa imo kabuhi may panahon hindi na may mahimo ang imo paghimo mahimo o tani karon basahon ta sila ang mga tao nga ginhimo ko kumbinsido ka bala nga ginhimo ka sa Dios beko no ansap ko nung kamot ang kumbinsido ang hindi kumbinsido nga naghimo siya ang iloy kag amay natawo na lang. Baskugun tabala agod nga maingkulkit gid so that this truth will be tuck in our spirit alaot gini naglakat kay di na ni kabasa tandaan ninyo ni sila ang mga tao ko ang mga tao nga ginhimo ko para sa akon kaugalingon para sa akon kaugalingon kag sila kun ikaw gituga para sa kaugalingon sa Dios ano ang ipahimo sa Dios sa imo at the time nga makumbinsi ka nga gihimo ka para sa Dios basahon ta kag sila magaamba sa pagdayaw sa ako. Kabalo malaka nga hindi lamian ang Ginoo mamati sa imong pagdayaw hindi namian ang Ginoo mamati sa imong pagkanta bisan nami na nga kanta kun ikaw hindi kumbinsido nga para ka sa Dios everybody say amen kuha na tundir abi mo lang makauturan sa second division bala naghibi ko kaya ako nigi ginarit gani kay Kim kaya nasubok di ko natawa bala ang second division ang versikulo balik taktong kay makanto kita sa second division gusto na ko nga mahangpan ninyo ano gani the Lord has made all for His purpose entonces if you want to enter the purposes of God, you must be convinced that you are created for God. Palapakan na ito na Ginoo. I would like to have an emphasis before I depart to the second division. Duhala na eh. If you want to enter into the purposes of God, first and foremost, you must be convinced that you are created for God. Nga, nga may mga pagdayaw nga hindi namian ang Ginoo. Sa nagsulod ang Ginoo sa templo, nagsiling sa ining mga tao,
Huwag yun ipupulos ang ilapagdayaw sa akong. Aral ni sa mga ngabil mo. Ha? Ang mga tao nga naabtan niya, wala na kumbinsye na diin para sila sa Diyos. Eh kung para sila sa Diyos, ang ilapagdayaw para sa Diyos. Baka na ito naging. Kung imo makita, kung magkaon sila, imo makita ang ilang pagkaon para ni sa Diyos. Amo nang hindi sila magkaon kundi sila mga muyo kay ang Diyos ang naghatag. Everybody say, amo nang imo makita iya panahon sa kagabion hindi sila matulog kundi sila magpasalamat sa Diyos. Nga ang ilang katulugon para na sa Diyos. Amo nang may mga dalamguanon sila ng matahong tungod kay ang kagabion gigamit na sa Diyos sa pagpabakod sa ila nga diin ining Diyos nga ila gitapikan gabantay sa ila hindi lang sa adlaw sa ila pagpanglakaton bisan pa sa kagabion gabantay sa ila nga makamata sila tukay gapaabot ang Diyos kadi sa pagmata nila dayaon liwat nila ang naghatag sa ila sing kabuhay tukay para sila sa Diyos. Everybody say amen. Pero ini sumpon bala. Even the theologian have puzzled upon this gitawag ya, upon this paradox. Even the wicked for the day of evil. Porti na kalawig kung explicar na kung theologically. Pero ang mula ni Iplastok, ang second division. The Lord has done everything for its own purpose. Gihimo na sa Diyos. Amo na nahibiat ako. Gihimo na sa Diyos ang iya bahin nga para himuon sa imo. Palapakan na ito na Ginoo. Kumpleto na. Nataho na sa sapasungan mo. Nagsaka na siya sa krus. Nag-antos na siya para sa imo. Agud nga makaintindi ka sa purpose kagkatuyuan sa Ginoo sa imo kabuhi. Ito sis, ang bahin niya iya naghihimo. Pero kung ining bahin nga iya ginhimo, gipaintindi sa imo ang iya katuyuan nga kinanglan magtapi ka sa iya, mag-alagad ka sa iya kagdayon. There must be a self-denial. Thus, and that includes the appointment of an able day. Sa si Apostle Paul, gipatawag ni Governor Felix, isa sa pinakatahong mga explication ni ni Apostle Paul kay Gobernador Felix, kung basahon nimo ang Acts, nahadlok ang gobernador. Kiisplikaran siya ni Apostle Paul sa duha ka importante nga butang. Number one, ang pagpugong sa kaugalingon is self-denial. Gobernador Felix, kinalamahibalo ka sa principle of self-denial. Isakto si Apostle Paul because Apostle Paul was knowledgeable of the philosophy of Aristotle. Ano nga ba ni Aristotle? I count him braver those who overcome his desire than him who conquered his enemy. For the hardiest victory is the victory over yourself. Pero ang ikaduwang hiyambal ni Apostle Paul, Governor Felix, there will be a day of judgment. May panahon, gobernador, nga ikaw, gobernador, karon nga gahukom. May panahon nga may labaw pa nga maghukom sa imo kag magatubang ka. Kag ina nga maghukom, amo ang Diyos nga akong gipresentar sa imo. Ang hambal, basahan yung Acts, nahadlok si Felix kag nagsiling siya. Ipatawag ng kaliwat. Kaya ang iagali tuyo sa kay Apostle Paul nga hatagan sa singkwarta agon paghiluway saya. There will be an able day. The wrath of God
for the wicked who deserve it, because of volitional and intentional neglect of salvation. Kung imogin isikway ang kaluwasan, volitional kag intentional, o'y mahimo ang purpose sa Diyos. Kadumdum ko sa kunilo. Siling sanay, gusto ko nga mag-ayo ang imo kabuhi. Pero kung hindi kagit, ikaw na ang bahala. Anihon mo ang imo, ginahimo. Tuon. Sa dito ko sa presuhan, dito ko sa hospital, habit ko mapatay, nakasiling ko, amo na ni ang ginambat na anihon ko na ang akong ginahimo. Amo ning pinaka, ang Diyos siya may purpose mo. Atun lang taon sa Old Testament. Kaliho. Gusto na kon nga basahon nito kay ang oras na to na. Karun ang tanan ng mga pangulo sa Israel nagtipon kag singtingob kag nagkanto kay Samuel sa Rama. Nagtingob. Ang bersikulo 5, nagsiling sila, tanawa, siling ang mga pangulo, nagkatigulang na ikaw, kag ang imo anak, wala makasunod sa imo kaayo, gani pili kasi isa kahari nga magagahong samon, sumungsang iban ng mga pungsod. Gusto kami mga parihas sa iban nga pungsod. Gusto kami mga parihas sa Babylonia, sa Assyria. Gusto kami mga parihas sa Ethiopia, nga may hari-hari. Dayon, versikulo, simsayis lang tawa mula. Basahon ta. Naglain ang buot ni Samuel sa ilang pangayo sa isa kahari. Gani nagpangamuyo sa sigino nga naglain ang iyang buot. Kay manubla ka mo nga ang panggobyerno sa Israel is theocratic government. Ano na yung theocracy? Ang theocracy ng government, ang Diyos ang ilahari. Parang pagkakalatun ang Ginoo. Ang ilahari hindi sa lupa. Ang ilahari ang trono ato sa langit. Agud nga makakuntak sila sa ilahari, ini nga gitawag theocratic form of government supported by the three ministries. Ano ning tatlo ka ministry? Number one is the ministry of the prophet. Nga kung maihambal ang Diyos sa ila, may propeta nga maghambal sa ila halin sa Diyos. May suguon ang Diyos ng mga propeta nga hambalan sila ano ang sugo sa Diyos. Ikaduha, regulated by the ministry of the priesthood. Nga kung gusto sila may pangayon sa Diyos, may mga pari sila nga amo ang magdala sa ila pangayo sa Diyos. Kung kinahanglan si isang ulan, may gitawag, may sugiran sila nga mga pari nga masiling isugid sa Diyos nga gakinahanglan kami sing ulan. Isugid sa Diyos nga gigutom kami. Kung gitawag magpasalamat sila sa kaayo sa Ginoo, muagi sila mga pari agud idulot ang ilang mga dulot sa pagpasalamat. Ito si Shado katahong nga ministry. Ang theocratic. Kagikatatlo, imo makita the ministry of judges. Nga kung may inaway sa ila katungan tungo kay milyon sila ka mga tao, may mga judges, may chief judges nga diin mag-operate mga hukom nga mag-operate nga magasuay sa ila kinagamo. Pero ang Diyos ang ila hari. Palapagan na ito na ginusin eh. Amo na nga siling pa ni Samuel, amo na yung pinakanami nga klase sa gobyerno. Kaya ang pinakanami nga klase sa gobyerno, hindi demokrasya, hindi monarkiya, hindi kita komunista. Ang pinakanami nga panggobyerno nga i-establish sa Dios sa millennial reign of Christ, amo ang theocracy. Siya ang maghahari tungkol siya ang hari sa mga hari, kaginoo sa mga ginoo. Palapakan na ito na ginoo sini. I-restore sa Ginoo
ang iya pamaagi sa sining nga system. Pero naglain ang buhat niya sa mga. Nga mga ayo pagkamuhari. Sabi mo lang sa nangamuyo ni nga tao sa kibasa na ako, nakibigi ko. Lord, amugali ni ang tao. Amugali kami sila. Katahong si mo plano sa amon. Pero kung isa hindi kami kaintindi. Versikulo 7, basa. Kag ang Ginoo nagsili. Tiyan mo lang na. Purtig ikaayo ang Ginoo. Kung magpili, kagigali sa hindi isakto, pasundan ka sa Ginoo eh. Pagpakan na ito ng Ginoo sila. Kag ang Ginoo nagsiling. Basahong ta. Pamatii ang tanan nga ginasiling sang mga tao sa imo. Sabi mo lang, nakapahibi isa kung inisumpun. Hindi ikaw. Samuel, hindi ikaw. Tunugon ta pagbasa. Hindi ikaw ang ilagin sikway, kundi ako ang ilagin sikway. Tulo-lukan na kung sino. Kung hindi gali ka mag hindi gali ka magsanong sa purpose sa Diyos sa imo kabuhi. Uy, gali ni mo gisikway ang nagwali sa pulong. Uy, gali ni mo gisikway ang gigamit sa Ginoong ng mga tao pagpahibalo sa imo. Ginsikway mo gali ang Diyos. Hindi ka gisikway. Ako. Ako nga ilahari, ilang ko gisikway. Para sinaw tani sa akon, pero ano man din, ilam akong gisikway. Utod kagabihan, we must be honest about this thing. Christianity, hindi nilaw-glaw. One of the element of Christianity is seriousness. Pero anong hambal sa versikulo 8? Natiyang mo lang eh, nagmangay ang Diyos. Halin sang akon pagdala sa ila pagwa sa Egypto, ginsikway nila ako. Samuel, hindi na ni bago sa akon. Puti kasakit sa tagipusoon sa Diyos ini. Halin sa akon pagpagwa sa ila sa Egypto, ginsikway nila ako, nagsimba sila sa iban nga Diyos. Tiyang mo lang eh. Kagkaroon ginahimo nila sa imo ang ilang gihapon nga ginihimo sa ako. Wow. Inagihimo nila sa imo, dugay na nila nga ginihimo sa ako. Matod kagabihan. As your pastor. Tadi hindi nipirni matabok sa ato. Nang nasikway gali na ito, hindi na tao ko ni Diyos. Nasikulo na yun eh. Gani karon ihatag sa ila ang ipangayo. Tiyo mo na kayo ang Ginoo. Tukay hindi sila magsunod sa akon. Sa ilang hatagi sila, maghihatagon ko mo. Yun ang kasinintang sige makupakasala. Uy man nagliwat akong kinaiya. Sige makuinom-inom. Sige makupasaway. Sige makusugal. Sige makutaya sa STL. Buhi man ko. Ito sis naluyag ang Diyos sa akon. Gihatagan ka sa Diyos sa imo pangayo. Pero lantawa ang palaabuton. Lantawa ang resulta sa imo desisyon. Pero paandami, ihatag ko sa ila, pero may warning, paandami kag-isay-isay sa ila kung paano ang ila hari o magatratar sa ila. Paano sila trataron?
sa ila gipangayo nga hari nga tawo kaangay sa ila. Amuna nga ang Dios gali kun maghari, lain siya maghari sa tawo. Palapakan na ito ng ginuusa. Kung harian ka sa Diyos, lain siya sin pamaagi sa paghari sa tao nga nagpahari-hari sa imo. Aton basahon, versikulo 10. Ginsugid ni Samuel sa mga tao ang nga nagpangayo sa iya sin hari ang panan nga ginsiling siya sa Ginoo. Versikulo 11. Si Samuel nagsiling, amo ini ang himuon sa inyo sa hari sa inyo. Himuon niya ang inyong mga anak na lalaki nga hangaway. Himuon niya ang kasuldado. Dayon, ang iban mag-alagad sumunga manugkarwahe sa iban sa iya, manugkabayo. Kagang iban sa ila, magaunas nga karwahe sa pagsalakay. Naamunin matabo. Dayon, versikulo 12, himuon niya ang iban sa ilang mga opisyalis nga manugdumala sa 1,000 nga mga hangaway, kag iban 50 nga mga hangaway, kag ang iban ang inyong mga anak nga lalaki, mag-arado sang iya uma. Wow. Kag dayon, mag-aani sa iya patubas, kag magahimo sang iya mga armas, kag mga gamit para sa iya mga karwahi. Versikulo 13, ang inyong mga anak na babae magahimo sa mga agwa kag mangin manugluto sang pagkaon sang tinapay. Versikulo 14, kuhaon niya ang pinakamaayo sa inyong mga uma, kuhaon sa hari. Kay tao ni siya mo nagakinangon sa tao, tawanon nga pakinan mga talamnan sang ubas, ang inyong ubas kuhaon niya, kag ang mga katamnan sang ulibo kag ihatag niya ini sa iya mga opisyalis. Versikulo 15, kuhaon niya ang ikapulo sa inyong mga patubas kag ang inyong mga ubas. Indi na tungo kay indi na ko ang maghari, bagay unta ni nga ining gitawag mga butang ihatag ninyo para sa templo, para sa kahimayan sa Dios, para sa mga pari, ang inyo na mga hari ang magkuha para sa iyang mga opisyalis sa palasyo kag sa iban ng mga opisyalis. Versikulo 16, kuhaon niya ang inyong mga alagad, ang inyong mga sulugon na ginasugo-sugo niya, kuhaon na ang inyong pinakamaayo nga baka kag mga asno sa pag-ubra para sa iya. Versikulo 18, kuhaon niya, versikulo 18, kuhaon niya ang ikapulo sa inyong mga panon kag mga kamo mismo mangin ulipon niya. Versikulo 18, kun ina nangation mag-abot narana. That is a warning. Basahon ta. Kun ina ngation mag-abot, magareklamo gid kamo tungod sa inyo hari nga inyo mismo ginpili kama. Pero basko gunta, pero ang Ginoo hindi na magpamati sa inyo mga reklamo. Wow. Tutod ka kami. Dayon, 19. Amo ni problema ang idak. Basahon ta. Ang mga tao wala magpamati kay Samuel. Inigaling mga tao nga aras sa simbahan ngayon kapamati, kaliwatan pa ni sining mga tao pagka na ito na ginuosin. We must be honest for ourselves. Hindi na ito magkuhan pa, magpaliko-liko pa tungkol kay imo makita. Sometimes we harvest the consequences of our action. Oto na. Mas kukunta, ang mga tao wala magpamati kay Samuel, sa baylo nagsabat sila, hindi mahimo. Luyang namon nga may hari di kami. Ikaw, ako, kita tanan di sa simbahan, bagay maghibi sila. Ikaw kaysa matabo ni sa aton eh. Matabo ni sa akon, matabo ni sa aton tanan. Bisan pa sa sini nga panakon. Kag pinakamudlay sa Christianity, sila nagpili tao nga hari, kita ko kaysa, kita ang hari sa aton kogalingon. Yan?
na you must be careful sa imo pagpili. Makato kita sa New Testament. Sa tagsa kapaskwa, sa tagsa kapista sa Paskwa, ang gobernador may kinabatasan sa pagwila sa isa ka binilanggo nga pag-auyunan sa mga tao. Sa panahon ni Ginoong sa way pa sa ilansan sa cross, may tradisyon ang Roman Empire nga din. May pagwaon nga binilanggo panahon sa pista. Dayon, sa tong itiyon, may isa kabantog nga priso na gihinlan si Barabas. Sa pagtipon sa mga tao, si Pilato nagpamungkot, sino bala sa ila ang luyag ninyo nga buwian ko sa inyo? Gipatindog si Kristisus kag si Barabas. Si Barabas bala o kung si Jesus nga ginatawag nga Kristo? Pili ka mo. Pili ka mo. Dayon, versikulo 18. Nakahibalo gid siya nga gintugyan nila si Jesus sa iyatog kay nahisa sila. Si Pilato will inform na ini nga tao wa'y ginisala. Gihisaan na ni. Gihisaan na ni. Dayon, versikulo 19. Sa nagpungko si Pilato sa hukmanan sa paghukom, ang iasawa nagpadala siya sing mensahe. Ang asawa niya nagpadala mensahe. Versikulo 20. Indi ka magpanghilabot sining matarong na tao. Ang asawa nagsiling, indi ka maghilabot. Kay ini nga tao nga arasin mo, itong matarong ni nga tao. Basahon na ito. Tungod kay kagabi na tublagin ako sa akong damgo na tungod sa iyo. Nakigambal na ang Diyos pagi sa damgo. Natanawan eh. Ining kaliwatan dito sa kay Samuel na naglambot sa panahon ni Kristisos ka naglambot sa aton. Versikulo 20, ang pangulo ng mga pari kag ang mga katigulangan sa mga Hudiyo naghaylo sa mga tao agud pangayuo nila kay Pilato nga buyan si Herodes kag ipapatay si Jesus. Kun hindi ka gani magpili sa isakto, hindi ka nag-iisa, manghagad ka. Way pala hubog nga ako nakita sa akong panahon nga way nang hagad nga diin mag-inom. Everybody say amen. Way sugarol nga diin way nang hagad nga updan siya sa panugal. May hagaron gid siya. Ulit na na. Versikulo 21. Pero ginpamangkot sila sa gobernador. Sino ba na sa ilang nga duha ang luyag ninyo nga buyan ko sa inyo? Nagsabat. Anong sabat? Si Barabas. Palawakan na ito na ginuos. Isakto nga pagbili? Isakto nga desisyon? Dayon, versikulo. Namangkot si Pilato sa ilang giliwat pagin. Ano karon ang himuon ko kay Jesus nga gitawag nga Kristo nagsabak ilansang sa krus? Revelation chapter 22 verse 11. I would like to read this. I would like to join me to read this. God, ikaw ang magdesisyon. Gibuyan na ta sa Ginoo. Ining gitaw free will naton, waay gitapaki sa Ginoo. Munang gihibian na kon Ginoo salamat. Waay ni mo kami himo nga robot. Makahuo gali kami kag makaindi. Amo ni pinakatahom sa Ginoo palakpakan ta sa Ginoo. Sa imo ginikanan, hindi ka kaindi.
Bisan hindi ka maghuo, maobligar ka kay malmalon ka. Sa gobyerno, hindi ta kaindi. Kaya kung magkasalatan, presuhon man ta. Pero sa Diyos lain, pwede ka kahuo, pwede ka po kaindi. Pragmakan na ito na ginom. Basahong patingom. Ha? Ang mga malain, magahimo pagidsang malain. Tingnan mo na na. Kung ikaw malain, amo maging gusto ni mong malain, himo ka lang. 50 nga. Perti nga kagawasan gihimo sa Diyos atin. Muna nga, bimulan tulogin luha na kun. No, maluoy ka. Himuwa nga, hindi kami sa pihak nga bahin. No? Mas kukunta, agot nga mga pantagin. Ang mga malain, magahimo pagidsang malain. Kag ang mga mahiko singuna-una, magapadayon pagidsa ilang mahigko nga una-una. Huwag ka na ginapungi. Amo na ipinakanamigit sa Ginoo? Ito kay Ginoo gin maghihatag. Sabi mo lang, lataw ni mo ang Old Testament, you really appreciate what? Ano ka ang Diyos maghilway? Ang mga tao yan, ipakaon sila mana, huwag sila balatian. Tanan nga elemento agon maglawig ang ilang kabuhi. Pero nangayo sila kwil. Sa sige na sila pangayo, sila nga Ginoo, Moses, ihatag ko sila ang ilang pangayo. Pero paandami sila nga sa ila ang ilang pangayo na personal, magluya ang ilang kalat. Mas kugunta, pero ang mga tao nga matarong kag matinlo ang ilang kabuhi, magapadayon gihapon sa paghimo sa may. Utod kagabyan. Huwag ko ka pakunukuno. Huwag ko ka hibi-hibi sa inyo tumangang ito. Kasala ko sa Diyos. Kung ikaw ang may padesisyon nun, diin ka man sini. Ara ka sa crossroads, sa ara ka sa duha ka dalan, nagtindog ka, na nagsanga ang dalan. Malain kang maayon. Ang pagtapi kay Kristo Jesus kag ang pagsikway sa iya. Diin ka man. Diin ka. Tutal giniguhan ka na sa Ginoo. Di ka na mabalakam siling kagahimo ko karumalain. Hiluway ka na. Himo pagid malain. Kung palahubo ka, padayon sa pagkapalahubo. Kung sugarol ka, padayon sa pagkasugarol. Tanan mo nga kalainan, himuwa. Giyatagan ka na kailuwayan sa Ginoo. Pero, nantawa ba na? May pero. May mga tao nga nagdesisyon na magmatarong kag matinlo, kag nagsiling, pasigiha sila, kay ara ko upod sa ilang.